Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksyon-ta. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Tudob kita sa Tacnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Lulupod kita subong udto sa pagtimo-timo mga kaaksyon sa inyo sining pagpanyaga, mangin kabahin sang inyo sining pagtipon-tipon sa sining udtong ato sining balitaan diri sa aksyon BBB. Kamusta nga ato sining mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Daligid lang mga kaaksyon kay palusuton ko lang niho. Isa lang ni standby. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Nasa tamang serbisyo. Sige, pabalik kita diri sa ato sining pagpangalagad sa mga kaaksyon-ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. May mga pila ka mga areas na diri sa Negros Occidental, particularmente dira sa banwa sang San Enrique. May mga nag-rally dira bangod sang ayuda sinang nakaligad nga bagyo nga wala iya magtupa sa ila. Ay parte na nung ginaobra sang munisipyo ni man sang banwa sang San Enrique, may pinilian nga klase sang panggobyerno ini. Dapat masabat kag may explain ini ni Mayor Gelson Tobiliara sang banwa sang San Enrique ining reklamo sang pila ka mga residente sa lugar. Ay, pwerte. Sige, kamusta nga to sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag sa mga kabanwahanan man dira sa probinsya sang Negros Oriental, sa area sang syudad sang Iloilo kag area sang probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto samtang regapahunay-hunay ang halos kalabanan man nga mga kaaksyon ta sa ila sinitag sa mga
puloy-an mga kaaksyon. Importanteng kung way man lang sang dapat nga kaladtuan, sagwa mas maayo nga aralang sa inyo tagsa ka mga puloy-an. Kag kung hindi gid man mapaiway, kag kung yara ka sagwa, sang imo sini nga puloy-an, mag-face mask gid lamang kag social distancing ang himuon ta mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Igabalita karon ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa Banwasang Ilog, ang Ilog Municipal Health Office hugot nga iga-monitor ang mga pumuluyo nga ginpaidalom sa granular lockdown sa among Banwa. Kag goblakson na talana nga magpa-RT-PCR test buwas nga adlaw. Kag basi malabot man ang alkalde sa Banwasang San Enrique sa sining udto angot sa sining mga nagrally sa sining aga dira sa munisipyo sang Banwasang San Enrique. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon, Bacolod may masobra 200 ka mga kasos ang COVID-19 sa real-time nga datos ang EOC. 20 anyos nga nagabusongo kag wala mabakunahan nga Bacolod no nagtaliwan bangod sa COVID-19 kahapon. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, isa sa duwa ka ginbaybast balahos ang Police Station 2 nga naglumpat sa baybayon sang Puro Kagaykay, Barangay 2, wala pa makita kaso ginapreparar na sang kapulisan. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, duwa ka mga water delivery boy bala na aksidente sa motorsiklo, driver patay motorsiklo, nagtupa sa hilamunan. Ay, perti may kontranisla. Kaga mangingisda nga nahulog sa tung Martes sang aga sa Banwasang Pontevedra na sapuan nga patay mga kaaksyon. Or na sapuan na gid lamang sa probinsya sang Guimaras. Nano ini na patay ni siya or buhi ni siya? Nanong kulang-kulang maniman. Samtang sa area naman sang patrol mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Frank Carbon nagahulat sa giapon sang executive order ni Iloilo City kag Mayor sang Bacolod City angot sa pagkakas sang RT-PCR test result bilang requirements sa pagbiyahe. Sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz, mga kaaksyon top na 5 sa drug watch list sang Sagay City PNP nadakpan sa buy-bust operation kagabi. Kag sa area naman sang Calatrava sa unang distrito, kapulisan padayon ang pag-identify o kung pagkilala sa mga barangays nga pwede na malakip sa drug clearing program sa Banwasang Calatrava. Sa ikatatlong distrito, igabalita ni Aksyon Arlo Ticad, duwa ka mga anay miyembro sang hublag voluntaryo nga nagsungka sa tropa sang militar.
Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, mandatory military training sa mga 18 anyos nga Pinoy, target sang Department of National Defense kag DOH o kung Department of Health nag-react sa report sang World Bank nga mahuyang ang COVID-19 vaccination sa Pilipinas. Kalakip man ang pagbakuna sa mga opisina nga mga empleyado ginatun-an na sang DOLE. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang aton sining programa by Akson BBB sa Akson no Radyo Bacolod Facebook page. Mga kaaksyon, like lang kag-share kay tirahon tay na dugay-dugay ang mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sa Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang January 21, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 22 kag 5, liwat 22 and 5. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulik. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work. Ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon nato na kay Mr. Milili Oligo, Veronica Santillan Manukan, kay Barrio Garay, and Gian Resisio, kag sa dosi pa kay Bana, nga nag-share kag nag-like sa aton sining programa. Ayos, sa kay Jocelyn Libon Dispoho, Marivic Saranilio Castellano, Giovanni Lacson, kay John Bordon, Bog sa Asa, kay Christine Tagamulila, Halandoni Rayo, kay Yvonne Boycher, kay Liberty Binitin Obaldo, sa kay Ricardo Jr. G. Balinas, Vincent Paul Pinas Bico, sa kay Shabina Aquino, may lang pag-monitor kay paring Ronquillo Simeon, may lang pag-pamatea. Madam Virginia San Antonio Olpenda, Tomas Alveza Jr., no? Kay Tomas Alveza Jr., kay Humalumina, Ray Abalahon Di Claro, Fernie Española, kag Jeffrey Arcoyo. Ayos. And salamat gid Bibi Gregorio Yolo, dira sa DSB. Bibi Gregorio Yolo, Marivic, okay, kay Giovanni Lacson, thank you gid, and Alma Lungakit Pontevedra Rabutazo, thank you gid, kay Barrio Garay, salamat gid, kay Dos Kido, salamat gid, Joan Mil, thank you gid, Rafael Diaz Jr., salamat man, and dali lang ha, kay Manglantaw tadian na yun. Okay, nabasan taman kay Ramil Atong Kalansingin, may lang pag-monitor. Ayos, sa kay Jerry Acero Jr., kag sa iya sininga wife si Ramona ga monitor. Ayos, Sheila Los Kitty, may lang pag-pamati Sheila Los Kitty. Thank you gida. Sa kay Giovanni Lacson, ara naman sa Mulo-Bulo. And Buka Pabalati, kay Buka o Jacob Pabalati. No? Insuli-suli mo pa ba? May lang pagpamate, tamyaw lang gali si Kagawad ni Sir, Rafi Gabin, kag Kapitan Michael Vidal sang MV Molita, MV Violita, sang Twin Star Shipping Bacolod. Okay, MV Molita.
sang Twin Star Shipping Bacolod, no? And Artemio Hardinico from Kazakhstan, thank you gid sir. Artemio Hardinico. Jinky de Alagdon, kagatamyaw lang sa happy birthday sa kay Tita Marlene Biligorio sa Barangay Pandanon, DSB. Thank you gid. Shabina Aquino. Thank you gid Shabina. Kamusta ka na iha? Din sa ganis Saudi Arabia kung sa Shabina Aquino, no? Mr. Milili Uligor naman na. Thank you gid sa 50 stars ni Jinky de Alagdon. Kag Biboy Villasor, Humalumina, sa kay Jeffrey Arcoyo. Madam Georgia Gargasran, thank you gid sa lunch. Thank you. Lunch time is kantong time. Sige, salamat gid Madam Georgia Gargasran. Veronica Santilian Manukan, salamat gid Veronica. Hinida Ordonez, sa Kagawad Imbongjo Campo. And sa kay din pa rin sa Drisa Oboso sa kay Alison Asibido, Janie Solgon, kay Elvira Hilogo. May lang nga pagpamati. Daligid lang mga kaksyon, standbyan ay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa... Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:14 na nga tunuras 12:14 na mga kaaksyon. Karon dugay-dugay mangin kaupod ta si Congressman sang Taguig Patiros kag former Senator Alan Peter Cayetano, no? Diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon. Sige, aksyon na din abuso standbyan ay sa patrol, no? Tirahon to na dugay-dugay ang balita mo sa patrol mga kaaksyon. Diri kita na ho, life Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching. Kantuan tanay maki-update ta wala pa sa gyapon gali ni sang ay puwerte wala pa sang mando ang duwa ka gobyerno Iloilo City kag ang Bacolod City sa apelasyon blato nga ang apelasyon sa mga negosyante nga kakason kung tani ni ang RT-PCR test result bilang requirements sa pagbiyahe Bacolod Iloilo vice versa. Ti ginahulat-hulat pa kuno subong ni Frank Carbon, way panigali tigayon nga makakasya ho. Way panigin panugutan sang alkalde ni. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Aboso sa Patrol. Aksyon Eden. Action Rex, ginahulat sa gihapon sang mga shipping lines ang ipapanaog nga executive order from Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Way pagali ni Mihura gali nga mayo? Wala pa gid kiti kung si Sir Frank Action Rex ng verbal pa lang mo. Ti ang sapat dira ko no nga okay na ti busilingon na may idya ko ara ang to paper which is ang unang executive order.
Di hambal niya, suno kay Wisa Operator Frank Carbon, wala sa gihapon sang update gikan sa lokal nga pangunahan sa syudad sa Bacolod. Sa pihak na nagpahanugot ng Emergency Operations Center sang syudad, apang maga-epekto ini kung mayara na si AO, si Leonardia kag si Trenyas. Dugang pa, ginahulat man sini ang amended EO naman yan ni Trenyas na una nagpapanaog nga requirement ang RT-PCR test result tubtob sa Enero 31. Kung makabalik na sa Rex sa pagbiyahe, plano Sunday Carbon kag sa isa pa ka shipping lines nga magpatigayon sang tagduha lang danay ka round trip nga biyahe. Abi ko Bali, patigayon duha sang pag-meeting para sa saka sang plitian. Ay, do wala pag nila na action Rex na. Do si Sir Frank Carbon mismo do ga consider man kag ang balya ko nga muna ko ng action Rex mas ayawa naging sila pasakay pasahero. Oo, So, laban gamon na- eh. Oo, mabugata. Galing kay ambot kung nanong sa January 31 pa. Amo tong ang sa Iloilo Action Rex ang amended EO ang ginahulat kay ang una nga EO ni Mayor Trenyas until January 31 yun na require ang RT-PCR mo. Pero kung si Sir Frank Carbon tong pasugidon hambal yan okay naman to sa in principle kag nagteksanay na kami nga okay nga kakason ang Galing RT-PCR. kay ang pinaka-order, ang executive order sang duha ka alkalde, amo pa rin ginahulat nila. Correct. In writing na lang tani. Siya bali Sir Frank na bali ambot ako ano to nga draft pag ang ginahulat nila basi pag-print na lang or basi wala ink ang printer kung ano man. Kay Gani ligat pa ni Dan Action Rex diri sa ato nag-untat na ang biyahe January 10 mo. Dapat January 10 to 15 lang to galing kay nabalik na abot naman ang balita naging alert level 3. That's why naging stop danay sa liwat ang pagbiyahe man. Kasi wala Di pa man tapos ng simana taniyo. Anong palabuton sa masunod nga simana ni? Amo na Action Rex ang ginahambal nila ni Sir Pati Frank Biyernes Carbon. subong, Sabado buwas, Domingo dayon, tapos pagka-Lunes ambot kung may biyahe ni o kung wala man. Oo, tiyan mo As din sa ibante, okay lang na guro ang hambal ni Sir Frank. Ani, kung mamangkot kung sakon, mamangkot mo kamo to sa City Hall. Kaya gapaluap mo ko to sa ila. Galing kasi Oo. pariyo lang man tangagahula. Galing ti magkuton mong syudad, daw ay paman ka ginahulat nilang alkalde mang gyapon. Oo, pero ang IOC, tani ang Sandra, okay na to mo kagin-recommend na to nga kakason ni ang test. Kaya ginahula, damo, hindi actually gyapon sa aton, nga pamangkot kung saan na mabalik ang biyahe. Given nga, nanday mga Councilor Israel na toliga nag-post niya hindi niya requirement mo. Gani? Gani kasi ang kulang na lang gidya ang papel. Black and white ang papel da nga pirmado sang duha ka alkalde. Nag-post na to gani si Councilor Ising nagkaligad mo nga daw mo na daw may hinambalan lang amo ng plastada pero why pagid sa Correct. official kay ti ginahulat pa yung confirmatory mo. Oh, di kabay pa, lawig pa may pila pa ka oras at matapos ang office hours karon. Kita gani bisa nag office hours na nagapagwa sila sang EO. Kung tapos na nila, Sabagay. hibaloon ta na. Kung mayara na sang biyahe sa masunod man nga semana. Pamatiyan na ton si Wisam Operator Frank Carbon. Ang feedback is in the form of executive order. Yung feedback na sila nga in principle agreed sila nga i-lift or kwaon ang RT-PCR test. But nga agreement should be put in writing through an executive order so that it will become an official order by the mayor that can be implemented by the shipping line and the Philippine Coast Guard. Buwagi gani sila gindungan kaya hindi pwede ka nga isa lang ka mayor mahuo ang isa ka mayor hindi. Yung topic kuning one way lang to pero di kami agree nga duwa mastorya sila. In principle, nag-sling man si Mayor Jerry, okay gid siya. Nag-check siya gani. Okay gid. So in short, mag-think siya okay, then they'll prepare, kabalo na sila nga, they'll prepare an amended nga executive order. Kaya executive order nila up to January 31, gasiling nga kinanglanon pang artificial. Halin sa patrol, ang ka-action niyo, action, hindi na mo sa mga ka-action, tinggaman sa Pinas, laputunta sa amon balita, kag-serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank
Thank you. Salamat gid aksyon na Eden Abuso amo na ga wait and see man kita gyapon kay mangindepende pa sa duwa ka mga LGUs ang Bacolod kag Iloilo kung ano ang do may initial naman ginistoryana ito. Actually may ginpost na gani itong councilor sa syudad nga Basi pa lang aprobahan. Pero ti daw laban-laban naman. Ayo, tiga hulat-hulat gid ang halos kalabanan nga ma-travel pa Iloilo via fast craft ang roro naton niya ti sige ang pagbiyahe nila. Pero ti ko mga wala sang biyahe ang mga fast craft naton jutay gid ang pasahero but ko nanong mangin sitwasyon sini ay daw pariho lang daw wala lang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. wala to natenta kung ano ang mangin desisyon sang duwane kay ti ara man lang sila nakasalalay mga kamay mo. Ay, pwerte. Sige, salamat ginaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa patrol. May koneksyon sa mahigkong kulo ng Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod. balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Ambot kung may ara na palayag ang alkalde parte siniya. May masobra 200 ka kaso ho sang COVID-19 sa real time nga datos sang EOC. Subong ni ngadlaw 20 anyoso nga nagabusong kag wala mabakunahan nga Bacolod no nagtaliwan bangod sa COVID-19 kahapon ngadlaw. Kahapon daw gahamboy man sa 200 subong daw masobra 200 kakaso ay puwerte. Katuantang balita ni Aksyon Art Hupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Para sa mga nagahulat sa iyo, sabat, hulat lang. Doon naman mo sa Facebook na nag-viral siguro. Ang kung magsiling kita hulat-hulat ang kaso sa Iloilo kahapon 500 plus. Ang boy sa 600. Iloilo City alone lang na ha. One day na nayaso next sa Kristiyahan ka. Ang Bacolod is 190 daw something mo na. 98 mo na mo. Plus karon ambot ko manubo ko mataas, no? Taas Ate. Ang Bacolod na ang mataas sobra 200. Ay, real time pa lang na subong. Grabe. Na-record, why pa na siya updated. Pero, base amo na nag-uwi, most likely, kay kabalog ka ang sa DOH nga record, the Action Rex, kuha na yan mo na may cut-off time sila kung saan ulang blood din yung dapat ang isipon nila. Pero ang sa DRR mo, actually, sa record ni Dr. Pornan, ginsekuid sa iya, 202 na ang ilang halakuton. Oh. Kung ila sila hindi magkapasar sa home quarantine, for real time, nga nakuton sa DRR mo, 202. Pero ang 200 plus siguro daw matyagan ko daw laban sa tunga na ding home quarantine lang siguro Basta mag-qualify ka, okay na lang si Action Rex. Importante tumanon talang kung home quarantine ka lang kung within the 3 days or 5 days, amo lang na gyapon. Correct. Sali ka pa sa wibe la. Mugid. Kagangin pamankot mo to party sa iyo. Actually, ginsingit ko na kay Mamenang kaina. Sila niya, actually, amo na naging recommend ka gina-approve ni Mayor, naging gagnad now.
galing kay sila na hindi nga kay Mayor na naiya ko sa los pagkuangi. Omo, Gani man. o pulis rin adlaw magkagawa ng action Rex para man ang mga nagapamangkot na manog travel pa Iloilo, amo man sa Iloilo pagkadto sa Bacolod, may proper guidance kada mo man nila ang basihan sa Philippine Coast Guard. Ay ang iban ga sakay pa ni pa to Roro mo hamako mo na mag Dumanggas Iloilo proper ka. Kung uton Dumanggas ano para tong mga dason nga mga banwas ta ang ticket layo gawa magpadumanggas ka pa Roro ka, pero kung may fast craft hindi ka nakasakay sa Iloilo City proper, kung uton ka lapit lang. Alapit lang na yan mo, kundra ka lang. Oh, pero kung diri ka naman sa Central at lapit-lapit man gyapon Iloilo. Kung mag-Iloilo North ka, mas lapit ang Dumanggas. Dumanda sa South kaya mo, no? North na iya. North kaya. Oo. Sila ang liganis-ginis sa practice sa iya. Hindi gani Central na iya. Central Zaraga, na iya. Central na. Ano? Central ng Zaraga, ang New Lucena, Central na nga part. Ang diri naman sa North ya, amo ng Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Ahoy, Zara, do mo na. Sa ula, tumugit mo na lugar si Lilo to. Mugid na mo. May, laingid man ko may umayan ka to. Pero, at least, subungan na, alam mo, nalaliman na ga-expect sila na within today, basi magkapagwa sila yan, no? Pero, aring masubog na balita, kag inigo na mag-serving na election next, sa bulan sa Enero, sa sulad sa Bacolod, as of today, kahapon actually, ang pinagkaligtas nila na record sa Emergency Operations Center, sa din duha kahapon ang recorded casualty because of COVID-19. Duha kahapon ang napatay panod sa COVID-19, nagtapikan, nagpositibo ang resulta sa swab test sila duha ka mga individual na mga Bacolod noon. Ang masubok na balita sulo iya kay Executive Director M.A. panod ini mga casualty o kung nagtaliwan ang non-side unvaccinated. Wala mabakunahan ang Hindi sila mabakunahan bisan first dose lang? Wala. Jesus. Ang subo pagid kay ang pamilya sa napatay, ariyo ang 20 anyos na babae, di kundi dapat proven pa ni Oh, pag-cross pa. pa lang? 20 pa lang ang sumek sa edad niya. Nagabusong gano'n why lang niya si Ma'am M kung pila ang kabulan ang ginamabdo siya kung ginabusong niya. Bali, di naglawig, tabing ginamatsyag sa balay niya nga naglain ng pamatsyag. Tapos may mga sintomas ang COVID. Ang problema, kay bilog na pamilya sila Action Rex, unvaccinated, wala mabakunahan. So, paglala sa sitwasyon niya, ginagaw dala sa hospital and sad to say, kahapon wagid matabangan kagimbawian sa kabuhi. Ano ang mga ginabatsyag nila man? Hindi ka ginhawa, amo itong pinaka-worst gid, piniri may maubi, may sipon, o ginatrangkaso, amo naman sintomas, kag sa ngayon, hindi ka ginhawa, so next ginagaw dala sa hospital, kuan gid, 20 years old pa, kahubin pa. Hubin pa eh. Oo, na patay nila sa record sa inyo si Ano kahapon. ba yung nagabusong? Kabusong lang sa next, wala galing mabalan kung pinakbulan yung ginabusong niya. Tiduha sila sa mga ginabusong ang ginawian gid sa kabuhi. Kaglain pag ising ni Ma'am kay luwas siling napatay, ang bilog na pamilya mo na subugan na encourage silang pabakuna kay pagod unvaccinated ang bilog nila yung pamilya mo. Ang pamilya? Pamilya nga sa 20 years old na napatay niyo na nagabusong, ay man nabakunahan. Di sila naman na yung kabay pa mag-serve ng eleksyon sa pamilya dahil sa napatay, balog nga di nagpakita na kung wala kaya mabakunahan, ako gilang tsansa na maglala ang sitwasyon mo kung matapikan ka sa COVID ka na ginabatya ka sa imo lawas, kaya mo lang tulaan sa imo kamatay. Nang isa pa na napatay kahapon, may comorbidities di sa iya na may ara siya sa cancer. Tinatapikan man, unvaccinated man gihapon. Kaya mo naglala man ang sitwasyon, gidalaman sa way na may nagaw man sa ospital, bali duha kahapon ang death o kung casualty na na-record
sa Bacolod City. Sa bilog nga bulan sa Enero, kay ang first week may report man, kay isa na napatay, so suma total as of yesterday, 3 na ang casualties sa Bacolod Action Lex. For the year 2022. 2022 na yung datos. Oh, from Enero until kahapon nga pitsa 3 na. 3 na. Pilang kaso gani sa Bacolod subong as of the latest? Ang sa kay Dr. Paulan, 202 ng sunod mga halin sa mga... Subong lang na iyang adlaw. Subong na lang yan, no? Halin na sa mga molecular laboratory. Pila to kahapon daw 800. Amot hindi lang ko kapiho basta ko nadugangan subong adlaw ti damo-damo na eh. Damo na. So, mula, actually, si Executive Director M.A. hopefully mag-serve ng eleksyon. Kaya nagasige man subong ang ila sila vaccination drive. Kabay kung kami, sila way manipilitan matuod, kaya hindi man yan pagbakuna na mandatory, kundi ginaidukan nilang publiko, magpabakuna. Git kayo sa matuod lang sila M.A. ay sa mga hospital subong Action Lex, bisan natapikan sa COVID-19, ang mga vaccinated or fully vaccinated individual, hindi severe ang ginamatsyag. In fact, ang hospital capacity ara lamang sa 40%. Ang wala lang ginadala sa hospital, pero hindi pa grabe ang ilang sitwasyon o kundi severe. Kundi may ginamatsyag lang na mahandle lang sa mga hospital o ang pagkaiman rin, prefer nila na madala sa hospital para man na madabatan kang mamantayan sa doktor. Yan yung confirmation, anot sila balita, ikan kay City Administrator Emang. For the longest time, for the month of January, isa lang gid ang aton nga death. Sa kahapon may reported nga duha nga death due to COVID. Duha na sila unvaccinated, Action Art. Muning dapat mabatian sa aton mga listeners. Ang duha, ang isa sa ila is may cancer. Amo tong isa nga casualty naton kahapon. The other one is surprisingly 20 years old. 20 anyos, gabusong, Action Art, babae, of course, no, gabusong, unvaccinated. Okay. Ang bilog yung pamilya, unvaccinated. Uy. Kag, ang pinaka-importante, ged, ulihin na nila, desisyonan na dalhon sa ospital. Ang in short, nakabalo na gid sila nga unvaccinated na sila, kag nagasintomas na, may mga problema na sa pagginhawa, wala sila nagdesider nga dalhon dahil sa ospital. So by the time nga nag-desisyon sila nga ipa-hospital, nagatinga-tinga na ang pasyente. Importante gid sa subong is bantayan mong symptoms mo, Okay. especially kung if you are more than 65 years old, kung wala ka nakapabakuna at any age. Okay? At any age. Kaya tanawani ang aton casualty kahapon, isa ta ka mortality, 20 years old. 20. So, dapat healthy pa na kayo. At any age, kung unvaccinated, kabantay, kagid todo bantay, kagid kusang sintomas kung magpositibo ka sa COVID. Kaya mo mala ng mga balantayan sa sunod. Pero sa Rex na palayag ni Ma'am Emma ang isang EOC. Now, kundi ang kaso subong is more than 200. No? Ang galing kaya ang final listing sila, karon pa ipagawa sa Department of Health. Ang balantayan diri sila ni Ma'am M, actually nakapadala na sila sa mga specimen dito sa may Manila para sa genome sequencing. Kay sila ang trend subong sa Iloilo kag Bacolod, although lugo pa ang ato numero, pero sila hindi pa ni ang peak kung ang ginayon taon na ito labing pagtaas ang numero, bangod man sa sige-sige na pagpatigayon nila sa RT-PCR testing, mga monitoring kag antigen test. Kay siling din ni Ma'am Emang, ang madamaw ko na pagtaas ang record sa mga syudad sa Iloilo kag Bacolod City, kung may ara na sa Omicron dito sa hindi malayo ng Bacolod, basi may ari na Action-Lex mo. Pero ang importante din sila hopefully within this January, kabay pa may mapagawa na result, gikan dito sa bahin sa Metro Manila. Kaya mo ng record ng nabantayan nila soon kay sila kung vaccination, kita mo ng importante na makabulig. Yari balikan natin si Emang.
doesn't mean nga kung vaccinated ka nga hindi ka mag-positive. No? It just means nga kung vaccinated ka, ang goal naton dara is that mas jutay ang mga tao nga nagaland sa hospital, nga nagagrabe or nagakapatay tungod sa COVID. So dako gid ang kinakadako gid so far bisan sa aton public health data, both internal data naton sa EOC kag sa DOH nga mga dashboard. Makita tagid by far ang pinakadako gid nga factor is vaccination. Madam Sir, sa concern sa palayag ni Executive Director sa EOC ang balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at hupon mag-aksyon din kaman sa Pinas. Atin ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang way nga pamakuna, una best ginarespeto naton ina, no? Kag sa way nagapate, ginarespeto naton ina, no? Way kita sang bunggo dira, no? Ang hindi magpabakuna, okay lang. Pero kung kinanglan magpabakuna. Pero kung mo na iyang tinutuyo nga hindi magpabakuna, amo lang na sa labton ta lang kag kung anong madangata naton amo ginang problema, no? Di bla mate Sheila si Sheila Gomez. Thank you gid batchmate Sheila Gomez. Thank you gid sa pagpamati. Ang yusana naton daw okay lang. Ang yusana naton amo nang makasal barmate mo, di ba? Ay puwerte. Sige, sa mga kaksyon ta pwede ba lang maghubi na may Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpamati. Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa iluhan ta na yung balita sa Nukpo, mga kaksyon, no? Ini may kang tanan sa duha ka mga water delivery boy bla na aksidente sa motorsiklo, driver patay. Sa kuha naman sa Pontevedra, mangingisda nga nahulog sa tong Martes bala sang aga sa Pontevedra na sapuan sa Guimaras, mga kaksyon. Ibalaon tang balita, we have aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Sa detalye, we have aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Aksyon na Rex, patay ining driver. Pilason ang angkas. Duha ka water delivery boy sang ma-aksidente kahapon sang hapon dira sa may crossing Bato
Hinigaran, Isabela Provincial Road, Barangay Bato sa siyudad sang Hinigaran. Ining driver ginkilala sa kay Jonathan Pilino, 25 anyos, samtang ang angkas niya diri si Tadios de la Torre, 17 anyos, lunsay ini mga soltero kag nagapuyo sa Barangay 4 sa uman nga siyudad. Sa pag-imbestigar diri sang Hinigaran PNP sa pagpanguna ni Police Corporal Harvey Trahico, ang traffic investigator, ining si Pilino kag De La Torre ang gikan sa namatyan kag posible nga nakainom Action Rex kag wala man sang tinulugan. Naghulam ini sila sa motorsiklo kag naglakat ka may tuyo lang baklon, pero didto na ini sila ang lumapaw sa medyo kurbadang dalan na bunggo ini sila sa isa ka daw bulubungyod ni gamay kag rumikta didto sa may katubuhan. Dito na nga patay gid ining nasambit yang driver. Ining si De La Torre way siya makaangkon sang malubha gid nga kapilasan kay ni siya ang naglumpat daw na antisipar niya matabo, naglumpat ini siya. So ining motorsiklo tuman pa ni kabag-o, way pa ni isang original nga ORCR kag ang driver nga napatay way sang lisensya, wala man sang helmet, ini sila nga duha Action Rex. Ang ining sabit nga aksidente, duha ni sila sang kontra kundi self-inflicted gid lamang in Action Rex. Sa crossing na to sa Hinigaran sa Provincial Road. Bali, napaparsyon sila nga duwa kay alin sila sa namatyan sa Timan sa Barangay 4. Ang namatyan sila alin, pero nalakas siya at magurot ang wala tinulugan. Pero parang nagkapunapumot niya kalapot sa kung nasa may Barangay Bato. Overshot sila sa car, sa liga sa car. Nag-overshot sila, tapos kapunggo sila sa may lungsod na sa kilid ng dalan. Tapos nagawa sila sa may kampo. Ang palayag ni Trahico angot sininasambit yang insidente o kon aksidente. Ang ibang balita, may isayak mangingisda ang nahulog sa sakayan nila kag didto na ni siya nasapwan nga patay sa baybayon sang Guimaras sa kagabi gid lamang. Pero ini siya ang nahulog sadtong Martes pa, Enero 18. Ining biktima ginkilala sa kaibigan Paulite, 32 anyos, may asawa kang nagapuyo sa Barangay Recreo, Banwasang Pontevedra. Sunod diri sa kay Police Captain Hansel Lumandas, hepe sa Pontevedra PNP, Lunes ang Enero 17 sang gabi, nagpalawod ining si Paulite, upod ining si Rian or Rain Gamala. Kag sang nagapangisda sila sang aga na sang Martes, sinali lang ang nahulog ining nasambit si Paulite kag way na makitaan pa, nagpauli ining nasambit nga si Gamalang, upod niya nagpanugid kag ginpatigayon ang search and rescue operation sang bantay dagat sa Pontevedra kag Palapin Coast Guard sa Hinigaran, pero wa gid siya makitaan. Kagabi na gid lang ni siya nakitaan sang mga mangingisda man didto na lapit sa Guimaras nga baybayon kag isa na ka mayami nga bangkay. Way naman sang plano pang pamilya nga padalman pag investigation sini. In short, nagapati sila nga nahulog gid lamang ining biktima. Ining buhi nga nakapauli nga si Gamala nagtuad sa pulis nga nakainom ini sila nga duha Action Rex kag posible nagaling og pangulo amo to nga nahulog. View sa sir, no sir na sa Pontevedra. Ang istorya is last January 17 last isang gabi kami sila nag-fishing sila pwede si ang pangkondadya si Kamala tapos may hotel nag-ayong kanapot niya nakulit ko ng bati niya si Glenn Paulite sa fishing boat niya kaya dahil sa wave malakas na hamon tapos naputulan pala sa kanila kaya nahulog ka siya
siguro taon-taon. So mga last namin din sa 6:30 na nagkanda agad ng food preparation ng aking pamilya at tuloy the Coast Guard sa Hinaran. Hindi naman ako makasap. Tapos kagabi lang, alas 8 so talagang recovered kaya Ang iban nga balita, Action Rex, makaroon ko karon sa San Carlos, kay may isa to ka 30 anyos nga bata ho, nagahikog patay gid matapos nga nagaproblema ini siya sang yasin nga iloy nga yara subong sa hospital sa sulod na sang 8 ka adlaw. Samtang karon man sapon sa gabing nokpo naka-record na sang 9 ka mga persona nga nagkaladakpan sining Comelec Ganban. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report, magka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kaksyon, daligid lang kay yari mangin kaupunta si former Senator Alan Peter Cayetano kag former Senate President kag Congressman sang Taguig Pateros. Former Senator Alan Peter Cayetano po ng DZRH Manila. Sama na natin si dating House Speaker Alan Peter Cayetano, ang champion po ng 10K ayuda para sa bawat pamilyang Pilipino para makabangon sa gitna ng pandemya. Speaker, magandang umaga po sa inyo. Sa February 4, mag-a-adjourn na po ang House of Representatives at ang Senado. May magagawa pa ba o may ipapasa ang Kongreso para matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino ngayong mga panahong ito ng pandemya? Magandang umaga po, Speaker. Magandang tanong yan, Angelo. I mean, naging congressman ka rin at siguro lahat naman tayo pag last 2 weeks yan ang tanong natin, di ba? Na pahinga na. Di ba? Parang masasayang ba efforts natin yung hindi natin nagawa in the last 3 years? But parang basketball din, Angelo, di ba? Yung last 2 minutes, alam naman natin na pag pinush talaga ng Speaker, ng Senate President, lalo ng Malacanang, maipapasayan. Yes. So, ang sagot ko sa iyo, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So kahit yung Bayanihan 3, yung Disaster Resilience Department, may papasa. Pero unfortunately, ang Senado, katulad ngayon, nag-BICAM, ang focus nila yung ilipat ang e-cigs at vape sa DTI mula sa FDA. Tapos ang balita ko, yung e-sabong gusto pang i-hearing. So it's a matter of priorities talaga eh. But if we really want to pass Bayanihan 3 or we want to pass remember, Angelo, di ba walang kandidato ang administrasyon ngayon? So hindi BP ang administrasyon nangangampanya. So kung gusto nilang tutukan ang Congress the next 2 weeks at sabihin ng Presidente, eto ang gusto ko, 1, 2, 3, 4, 5. Mabilis pa sa alas 4 gagawin yan. Lahat kami kandidato eh. Bakit tayo maghihintay pa ng July 2022 SONA bago natin gawin plataforma natin? Itong last 2 minutes, I think, Angelo, hindi man natin magagawa lahat. Kung mga 3 hanggang 5 importanteng bagay, tingin ko kaya pa eh. Nakakatakot lang kasi may mga nagsalita na ayaw nilang ipasa yung Disaster Resilience Bill. Pero sabi nyo, gusto pang i-hear yung isabong. Ano ba naman yun? Well, yung Bayanihan 1, nag-meeting lang kami a few days before. And then magdamagan lang yung sa Congress and then 2 o 3 araw lang ang Senado na ipasa eh. So 1 week, basta't naman magkasundo ang Malacanang, ang House at Senate, kayang ipasa Angelo, no? But yun nga, dito importante na buhay ang media kasi alam mo naman, hindi lang sa Pilipinas to sa lahat ng bansa, talagang yung mga mababaho na policy at saka mga legislation, sinisingit yan pagkapaalis na yung Pangulo. Diba? Like sa US, parating lang binabantayan dyan sinong ipapardon ng Presidente pag paalis na siya. Diba? So, ganun din sa atin. No? Maraming nagpapalusot ng mga dating ayaw ng Presidente. Dati ayaw ng Presidente yung maraming flavor ng
e-cigs kasi nakakasama talaga yan. Ngayon, hindi man pinayagan ng batas, ililipat sa DTI. FDA ang may expertise niyan. So, things like that are palusutin talaga. No? And it's a pity kung papayagan to ng Malacanang kung kailan patapos. So, I'm confident naman na binabantayan din ng palasyo. But there's so much good that we can do in this next 2 to 3 weeks. Oo. Pero sabi nyo nga, yung bill talaga, alam nyo, hindi ko talaga makita yung wisdom na yun, na ililipat from FDA to DTI. Wala kasing wala naman kasi sa side natin kaya hindi natin makita yung wisdom. Ganun ba yun? Hindi, pero di ba perwisyong idudulot sa tao pagkatapos pinipilit na palusutin. I mean, nakakalungkot lang at sana nga po yung pong mga yung may paraan pa para ibito ng Pangulo, yan pong pinasangyan ng Senado at ng Kongreso. Teka muna, nasa linya pa ba natin si Senator Cayetano? Senator Alan? Ay, talagang nagluluko yung linya natin. Anyway, ang sinasabi po ni Senator Alan, may mga may pagkakataon pang pagtibayin natin yung mga mahalagang panukala. Pero wag naman sana isabong mamadaliin ho natin. Ano ba naman yan? Ang daming mas daming importanteng panukala. Ay, Diyos may Ginoo. Anyway, sa panahong ito na may krisis siguro mas dapat nga bigyan natin ng ngipin yung disaster resilience bill, Kaya lang mukhang talagang ayaw ilusot nung mga hindi nakakaintindi sa kabuluhan nito. Okay na si Senator Alan? Talagang nagluko. Last week, Ayan, Senator last Alan. week, Angelo, nagagalit yung FDA dun sa mga hindi approved na COVID test, di ba? Oo. Kaya sabi, pag wala pa silang ina-approve na home test, yun po sinasaksak lang sa ilong para sa test Oo. Galit na yung FDA. Pero itong vape at saka e-cigs, sisinghutin mo, hindi mo alam kung ano yung chemical, ibibigay sa DTI, hindi sa FDA. So, makikita mo yung irony ng sitwasyon talaga Oo. Anyway, Sen, hanggat nandiyan kayo at may mga nakatutok na katulad ho ninyo sa mga ganitong usapin, hindi ho tayo kinakabahan. At maraming salamat dito po sa ganitong klase ho ng advokasya. Baka may gusto ho kayong iparating na mensahe sa ating mga kababayan. Siguro lang, I just like to encourage people talaga na tutukan ang news, etong DZRH, kasi maraming fake news whether sa bakuna, dyan sa e-cigs, diba, sa mga addictive. At tamang news, tamang desisyon. And alam mo naman na, Angelo, bawal na mamigay ang mga kandidato ng ayuda o kung ano man pagdating ng February sa kampanya. So sana po sa pamamagitan ng news katulad ng RH, napakatagal na yung operation tulong nyo, yung mga private sector mag-take over din kasi kailangan talaga ng tulong ng ating mga kababayan. Magandang umaga sa iyo at maraming salamat. Sen, pahabol ko lang, anong take nyo daw sa mandatory ROTC? Tingin ko pang 1960s yun nung kakatapos lang nung World War II Okay. Marami tayong kailangan na civic na ang tao maging patriotic at civic work, but mandatory military, tingin ko hindi yun yung sagot. Nakakalimutan kasi nung mga nagpro-propose, maraming abuso nung sa ROTC pa lang dati noon Di ba? So kasi sa atin na Angelo, kung ano yung wala, yun ang gusto So nung meron tayong ROTC, maraming abuso kaya gusto natin abolish. Ngayon naman, sa kakapanood ng mga Korean telenovela, parang gusto nating ibalik. Pero hindi ganun kasimple po yun. Maraming salamat, Senator. Magandang umaga po sa inyo. Thank you again. Si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid DZRH Manila upod kay anay Senador Alan Peter Cayetano, mga kaaksyon. Sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Daligid lang ha, sa sining mga tinion may tisianay para sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance Bisyo. Dire kita nayho coffee time kita nay, no? Santon Plus Herbal Coffee. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto. Nasa tamang serbisyo! Malakay Finance Corporation na Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Nasa tamang serbisyo! sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapin lang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad kadtuan tanang balita gikan sa Kapitolyo si aksyon na Eden Abuso. Maki-update ato anay kay ang Banwas ang Ilog Municipal Health Office sugot nga ginamonitor ang mga pumuluyo nga ipaydalom sa granular lockdown sa Banwas ang Ilog kag Gobernador Lacson na tala na magpa-RT-PCR test swab ini mga kaaksyon buwas nga adlaw kag ti ang Banwas ang San Enrique ano to nga nagrally man tong mga residente nga ayuda kuno ano nadto kadtuan tanay balita ni aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo. Sa detalye sining balita aksyon Eden Abuso aksyon Eden. Action Rex District ko nga bantayan kag i-monitor sa Ilog Municipal Health Office ang mga pumuluyo sa Purok Rizal, Barangay Kalubang matapos ginpaydalom sa granular lockdown umpisa subong nga adlaw Enero 21 ang nasambit nga lugar. Sunod kay Dr. Bien Milios, Ilog Municipal Health Officer, sa sulod sang 14 ka adlaw nga lockdown, bantayan ang Rex kung may mga makabatsag bala sang sintomas sang COVID-19. Ginpangabay man ni Milios nga magpasugot na ang 19 ka primary close contacts ang una nagpositibo sa COVID-19 sa ilang lugar agod makaumpisa sa pagpatigayon sang contact tracing kag matapla ang paglapkas sang virus. Una diri nagpositibo kag may sintomas ang isa ka 56 anyos na babaye kag namalibad ang 19 ka primary close contacts na magpa-swab test. Rason nga ginpaidalom sa granular lockdown ang amo nga lugar. Sa karon ginahulat naman kag natala na magwa karon nga adlaw ang resulta sa swab test sa iya pamilya nga kaupod sini sa ila sing nabalaya. Sa karon may 15 ka aktibo nga kaso sa COVID-19 ang banwa naman sang Ilog. Kamateraton si Dr. Bien Milios. Sa Purok Rizal, Barangay Kalubang, it takes effect today. So ang amon tong recommend is 14 days. Pero on the 14th day, malibot ang mga healthcare workers kag mga house to house mang check kung may mga symptomatic sa area. Kami nag-positive dira sa area, dason ang bilog nga family gin quarantine namon. Nagpa-test na to sila lang niya ang na-test pero kay gin-inspect na mo ng area ang balay gali sa nag-positive nito ililikit lang balay sa palibot. Do halos isa ka compound sila. Di nang identify to ang mga upod sa compound na nga primary contacts nila. Do mga 19 dito ka individuals ang identify sang Samtang Action Rex nagkigamot kita kay Mayor Hilson Tubilyara sa Banwas San Enrique ang tinisagin patigan nga protesta kaingat ang mga pumuluyo dito sa Subang sang Municipal Hall. O galing nagahulat-hulat pa kita sa persona nga pwede natin na-interview halin man kay Mayor Tubilyara. Bangod nga ara siya kuno sa hospital kag nagapahuway-huway. Anong rally to kay nagapumuluyo to? Ang Action Rex ayuda bala nga ipanagtag sa mga nabiktima sa Bagyo Odette. Ginaaligar sa mga pumuluyo nga hindi sila tanan bisan na biktima sila, hindi sila tanan ang nakabaton sa ayuda. Na karapat-dapat man kung baga galing natin amo na bala may mga ginaaligar nga may mga pinilian ang mga ginpanghatagan. Ulat-ulatan ko ni Action Rex ang ipasama ni ni Mayor Tubilyara. Bangod niya ara pa sa hospital tinsendihan sa man niya nagpakabay na sa danay na hindi siya magpa-interview. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial at ang Eden Abuso mga ka-aksyon minsan man sa Pinas labuton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office.
Ini may kang tanan sa isa sa duwang ginbaybas ang Police Station 2 naglumpat sa baybayon sang Purok Kagaykayho, Barangay 2, wala pa makita kaso ginapreparar na sang kapulisan. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa why na kita, no? Why na? Why na kita mo. Ayo di porma. Siling ko gidaw. Sige lang. Why na? Sige lang. Why na ta tsansa, no? Lapit naman lang. Ilang tulog na lang. Kasaligon ka lang ako sila nga buot. Lawig pa na. Sige Lawig lang. pa kasi lang. Kaya ang mga inadlaw, ginabad-bad pa lang, no? Ang importante, dasan bulan may ara naman, no? Importante gapitik lang. Ang ginalata sa niya, ang anang-anala. Ayo di porma. Ayo. Ay, kung puraot, kinibla Aksyon Rex, oh, gani man. Yan mo nang advice siya, angan-angan na lang, no? So, nanganong talaga Aksyon Rex, no? Sige lang, ay, sa likod sa kadulom, may kasanag Aksyon Rex, no? Laban eh. So, dito sa kasanag, parang ang alagyan ta. Abi ko, para mangin madulong. Ayo di porma. Ayo. Sige lang, mugin na ang live Aksyon Rex, mugin na ang live, that's may live, no? May katapusan, gid na. Yes, Aksyon Rex. Then, simpo mo ito, katapusan na, simpo mo daw. Kalang-alang, oh. Gani, kipalikan nyo na siya nga ni Police Captain Paul Vincent Pinto ng area. Sa diin dito naglumpat ang isa sa duwang agin bypass nila kahapon. Pero daw, waigid siyang indikasyon kapatimaan nga dito siya, no? So, duwa lang kapagay, basi kung nakapangalihid sa sang gabi na, kag wala na mamalungan sa mga security guard sa Predco kay sa matabo kahapon na paglumpat, nag-assess man ang PNP Maritime Command dala sa area sa papanguna ni Police Major Welmar Bolivar. Pero daw wagin makitaan ining isa sa duhang subject sa bypass operation. Pero ining upod ya, nga daw mo ginayang Mayor Cotter nga si New San Nipunan, alias Tata na dakpan gini niya sa aton nga mga otoridad. Pero ining nakalumpat nga nakalangaw sa tunga lawod nga si Louis Sombilia sang Purok Kagaykay Barangay 2, amo niya bali ang wala makitaan action. Dito na recover sa pulis naton sa bypass operation ni Captain Pindon ang anom ka gramos sa bunga nagabili sang 40,800 pesos. Kaya na sang aga, kagagabi, tigibalikan ng area to sa mga uruisdaan. Dablang nga tiniran sa mga nagapang-isda dala sa tungalawod, daw wala gid makasampay dito ining si Louie Sombilia, suno sa hepe sa station number 2. Sa pangita nila, ginascour nila ang area. Ginabantayan na mo na idol sa may tangkal-tangkal mo ang ipapindog na pinakakawayan sa mga daga. Kaya kung sa din, pinapalaga kuhan ang mga mangingisda, kaya pasuga, nagakuha sa mga isda, no? Oo. So, sa lokalayo, from tangkal-tangkal, kahit sa kami na dapat ngayon sa bypass, ginalantaw lang namon, sabi namon, dila pa sa mo, ang gilaot na sa maritime, kahit saan tropa na doon, pamagi sa pagsakay sa bangka, install nila ang area, wala na ang si Louie nga ni, si Louie Sombilia. May isa pa kasi sila tukod na nag-lakan man, nakuha lang namon sa si Elias subuha ko, no? Wala man natin siya na bailan, kaya hindi man siya involved sa transaksyon, tumanagan lang siya, kaupod ni Louie Sombilia. Action response sa palayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa station number 2 tisubong hapon, ining hapon, ingagaw nila nga ma-inquest ang kaso sa City Prosecutor's Office kontra sa sining nakapalagyo nga si Louis Sombilia, kang ining upo yung subject pa sa bypass operation nga si Newsan Nipunan. Report gikan sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Pagparwa ng Gasiring, mga kakso sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa ababalita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon. Daligid lang kay ginahilo talang oras taho.
life extension na vitamin D. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaya sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikaw. Katuan tanay ang balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Unahon tanay si Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa top 5 sa drug watch list balasang kapulisan ta sang Sagay City PNP nadakpan sa bypass operation kagabi. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex nadakpan kagabi ang yara sa top level 5 sa station level drug watch list sa bahay sa siyudad sa Sagay sa bypass operation kagin Patigayon sa bahay sang Sitio Tilapas, Barangay Rafaela Barrera, siyudad sa Sagay. Gipamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe ang among drug bypass operation nga ginpatigayon mga alas 7:05 takna sang gabi. Ang gindakop, gikilala ini sa kay Romel Villano Igalio alias Bitoy, 39 anyos ng edad, kagini siya soltero, residente man sa kamong lugar. Suno sa report nga ini siya ang yara sa top number 5 level kaga ini siya ang target sa operation sa pila ka semana na nga surveillance kagin patigayon sa mga katapo sa kapulisan. Nakuha naman na ang 6 ka sa sang heat shell transparent plastic na mayunod sa ginapatian nga Cebu, isa ka 500 piso bearing gigamit bilang bypass kaga Mars money, kaga ang isa pagit ka heat shell nga suspected Cebu nga buman ang bypass item. Wala pahayag pa ang market value sa amo nga kuha nga droga pang bintinado karon na. Sabay sa Sagay City PNP Custodial Facility ang ini nga status ng subject na pagkapasakan sa kaso man karong adlaw na ginapaabot na lang ang resulta sa crime lab niya kagabi, ginikutan na gilayon sa Station Drug Enforcement Unit sa Sagay City PNP. Report dikan sa Norte nga Badya Provincia, Stationete sa siyudad ng Sagay, sa atong kini nga mga kaksyon, sa diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa kamon, balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Sagay sa iluhan tanang area sang Calatrava. Kapulisan padayon ang pagkilala sa mga barangay nga pwede malakip sa drug clearing program sa Banwa sang Calatrava. Detalye sining balita upod kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex sa padayon nga ginabalidate sa Calatrava PNP, Philippine Drug Enforcement Agency kag local government unit sa Banwa sang Calatrava ang 3 ka mga barangay nga kandidato sa drug clearing program sa mga otoridad. Sa pagsinapol kaupod ang Philippine National Police, ang PDEA kag LGU, ilagi no sa isa ang barangay Tilim, Castellano kag Lemery nga mangin kabahin sa drug cleared barangay sa Banwa sang Calatrava. Nauna dire walo na sa 40 ka mga barangay ang damlag pa nangin drug cleared barangay sang Banwa nga ginakalakipan sang barangay Hinabungan, Minsaka, Minautok, Bagakay, Kambayubo, Pantaw, Kabungahan, Kagawinaswasan. Yaring duga nga pagpalahayag ni Police Major Lumyain Lidawan, OIC Chief sang Calatrava PNP sa interview sang Action Radio. Okay naman po yung drug clearing program natin. So far, walo na po yung mga drug cleared barangays ng Calatrava.
Isa-isahin ko po yung mga barangays na to. Barangay Hinapungan, Barangay Menchaca, Barangay Minautok, Barangay Bagakay, Barangay Cambayubo, Barangay Pantaw, Barangay Kabungahan, at Barangay Winaswasan. And may 3 po na ongoing po yung process sa Barangay Drug Clearing Program. Ito po ay mga Barangay Tilim, Castellano at Barangay Lemery. Ang kabahin sa tingog ni Police Major Lee Dawan sa interview sang Aksyon Radio. Kaaksyon nyo sa Calatrava, Aksyon Nelson Pateño, nagaingon. Mga kaaksyon asa kaman sa bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Nelson Patinio kaduan tanay ang 3rd District, no? Duwa ka mga naikatapos ang hublag voluntaryong nagsungka sa tropa sang militar sa Banwa sang or sa syudad sang Victorias. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Aksyon Rex, duha ka makakatapos ang hublag o rebelde ang voluntaryo ini nga nagsurrender sa makatapos ang 79th Infantry Battalion, Philippine Army. Din ang ining duha Action Rex ang mga surrendere ang hinago ang ila sini matudtuod nga identity kag ngalan kag ang ila sini nga laragway para sa ila kaugalingon nga seguridad kag ang ining duha Action Rex ang gidkilala gid lamang sa kay Ka Bruno nga isa ka political instructor kag Ka Miri nga isa ka educational staff sang nadismantle nga Negros o Northern Negros Front Committing Rehiyon Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor o kon ining ginatawag nga NNF KR-NCBS. Ang rason sa sining duha kung nga ini sila ang nagbiya sa grupo ina bangod sang padayon nga pagpangabuso nga ginahimo sang ilang mga lideres ilabi na sa mga babayi nga mga membro kag ang kabudlayan nga ila sini nasugata durante nga ini sila yara sa bukid kag ang pagkadula sang ila sini matudtuod nga kausa nga kung sa diin amo ang rason nga ini sila nagbiya sa grupo kag ini sila ang nadulaan naman sang pagsalig o kung pagtraidor sang ila sini mga kaupdanan. Dugang pa sa sining duha nga sa karon padayon ang ginahimo nga recruitment recovery effort sang hublag ilabi na dira sa may syudad sang Escalante, Banwa sang Tubuso, kag Banwa sang Calatrava. Diin padayon naman ang aktibidad sang grupo kung sang hublag sa mga binukid sang Silay, Cadiz, Victorias, kag Ibi, Magalona. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Arlo Ticar. Daligid lang makabulig sa constipation. Balokang constipation is a mother of... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag balita una sa tamang serbisyo.
Sige, daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga magtalong sa tanan nga tion. Today,
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglapkas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:48 nga tunura sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa inyo palatuntunan sa Aksyon BBB. Nag-aagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life mga kaaksyon. No? Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon ang Defensor kay may importante lang ilikuton si Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian
Ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.